Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag mabatian na kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Liwat nga paglupok sa Mount Canlaon ginahandaan. Provincial Tourism Officer kagiban pag-inserbihan siyang show cause order angod sa unliquidated advances. Provincial Administrator, voluntaryo nga nagpaidalom sa 6-month suspension. Pulis nga natiruhan sa drug bust operation sa Banwasang Tuboso, ginpasidunggan. Kag sa Good Vibes, mga fitness enthusiast, nagdagsa sa Dalan Lacson para sa una nga adlaw sang Car-Free Sunday sa Bacolod. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, napulo ka mga finalist para sa Bacolod Film Festival sa bulan sang Setyembre ang ginhingadlan. Ginpakilala na kaina sa nga Bacolod Film Festival Council ang napulo ka mga local directors nga magabaton sang tig 300,000 pesos nga grant para sa ilang mga obra nga napili bilang finalist para sa Film Fest nga natalana sa Setyembre. Kabahin sa mga short films ang obra ni Chelsea Tasik nga A Flower a Day, laragway sa karon ni Mary Pauline Santos, Aninaw ni Charlene May Tupas, Manukan Country ni Rodolfo Hinolan Jr., Blind Date ni Juan Carlo Araulio, Puli na Dichi Leslie ni Will Brian Garcia, sa pwesto ni Pistong ni Vincent Entuna, The Mansion ni Oscar Villanueva, Chicken Inasal ni Georgia Elardo, kag Glob ni Reginald Verzosa. Kabahin lamang ini sa masobra 30 ka mga film entries nga maid-id nga napili sa bulig sang komitiba. Nagapati si Councilor M. ang pamuno sang Committee on History, Culture and the Arts sang Konseho nga film festival ang mas magapasanyog sang film industry, hindi lang sa rehiyon, kundi nalakip na sa pungsod. Ang grant ang magagikan sa Bacolod LGU kag Department of Trade and Industry, kabahin sang lunsod-lunsad program nga nagagsakdag sa mga creative industry sa pungsod. And the experience that you will get just by joining our film festival, that is a guarantee na i-try din nga mapasulod in one of the international festivals. So again, I am very happy with the results. I'm very happy the creative industry in Bacolod is also alive and active and with so many young people at the forefront of our creative industry. Sa Malikhaing Pinoy program because ang DTI nag-lead implementation kay interagency man ang implementation mo sa Philippine Creative Industry Development Act na tala to support aton mga creative industry. So ara dira ang Malikhaing Pinoy and dalun-sa nga amo nang ginabil sa aton nga sang Bacolod City. Sa number 9, medical mission sa mga kasapatan na natala na isakdag sa Provincial Veterinary Office. Suno kay Doktora Placida Limana, ang Provincial Veterinarian, isa sa kasimana pagkatapos ang paglupok sa bulkan, ila na magid ginapaabot ang pagbatsyag sa mga kasapatan. Sa ilang paglibot, ila na nga namutikan ang pagbatsyag sa respiratory illness sa mga kasapatan, kasubong man gastrointestinal disease. Suno kay Limana, magapatigayan sila sa medical mission sa Barangay Biak na Bato, man sa Lanao, kag Kabagnaan sa La Casillana, kag Ilihan sa Bago City. Damlag pa, may 275 ka mga free-range chicken ang ginreport nagmasakit sa Ilihan, laki man pila ka mga baboy kag kanding. Bisitaon man nila suno kay Limanang, Upper Kabakungan, bangod may nabaton man sila nga report nga nagmalasakit ang kasapatan sa amo nga lugar. As of subong nga aga, wala tagid, no? Wala tagid sa nag-report, puro may damo na ang nagabatyag, no? Kaya gina-expect na namon nga after a week sang eruption, gina-expect na namon nga after a week matuluhaw gid ang mga balatian, no, sang kasapatan, especially ang sa respiratory kag gastrointestinal. Sa number 8, may rollback sa presyo sa produkto petrolyo buwas nga adlaw.
Base sa announcement sa mga petroleum companies, may yara sang matabo nga rollback buwas. Piso kag 20 sentimos ang iganubo sa kada litro sang diesel. 60 sentimos naman ang rollback sa kada litro sang gasolina kag piso kag 30 sentimos naman sa kada litro sang kerosene. Suno kay Department of Energy Director Rodela Romero, ang pagnubo sa interest rates pati na ang pagnubo sa demand ang kabangdanan sa pagnubo sang bilis sang produkto petrolyo. Sa number 7, Mayor Albi Benitez nagapanawagan sa mga suspect sa pagpatay sa grade 11 student, pati na sa mga suspect sa paghimulos sa anak sang gunman nga mag-surrender. Ang mapalabot ang hustisya sa pamilya sa ginpatay nga grade 11 student nga si Nikos Balagosa ang luyag mapasiguro ni Mayor Albi Benitez. Amo nga nanawagan siya sa gunman kag sa mga kaupdanan sini nga mag-surrender sa kasuguan. Si Balagosa ang gintiro kung napatay sa sulod sa iya kwarto sang akig nga gunman nga sadto ginapatihan nagtimalos para sa menor de edad nga anak nga babayi nga ginaligar ginhimuslan. Si Balagosa kag ang duwa sa iya mga abyan among gintudlo nga suspect pero ginsiling ni Police Captain Portia Niliosan nga si Balagosa ang posible biktima sang mistaken identity bangod sandigman sila pagpangusisa nakapauli ng biktima antes pa man natabo ang ginaligar pagpanghimulos. Gani pating duwa ka mga abyan ni Balagosa ang karon ginapasurrender ni Mayor Albi nga nagpasalig nga respetuhon ng ila kinamatarong. Ginbando man sang alkalde ang pagpasiguro sang seguridad sa mga ginikanan ni Balagosa nga karon nagakahangawa sa ila kabuhi matapos sa natabo nga pagpatay sa ila nga anak. Ang alkalde ang nagpalabot sang pag-unong sa kalisod sang pamilya nga nalisdan. Sa number 6, siyam ka mga puluyan sa Barangay Tangub sa Bacolod City ang nasunog. 7 ka mga puluyan ang totally destroyed, samtang 2 naman ang partially damaged sa nagluntad nga sunog 8:20 sang kagabi sa Purok Malinong, Barangay Tangub, Siyudad sa Bacolod. Sa report sa Bacolod City Fire Station, nag-umpisa ang kalayo sa puluyan ni Larry Lorimas. Tubtub na sunog man ang makatupad nga mga pamalay kag nagdangat sa first alarm ang nasambit nga sunog. Ginabulubanta nagdangat sa kapin 100,000 pesos ang gintugang ang kahalitan sa sunog, samtang wala naman sa may nasamaran sa amo nga insidente. Sa karon ginahibalo pa sa mga taga BFP kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 5, pulis natiruhan sa bypass operation sa Banwasang Tuboso ang ginpasidunggan. Ginpasidunggan ang pulis nga natiruhan sang suspect sa ginpatigan nga bypass operation sa sitio Filisa, Barangay Magtikol sa Banwasang Tuboso kaagahon sang Sabado. Suno kay Police Major John Ray Batadlan, ang hepe sang Tuboso PNP, personal ang ginahatag ni Police Brigadier General Jack Wangki, ang Regional Director sang Police Regional Office 6, ang award nga medalya ng sugatang magiting sa kay Police Staff Sergeant Ronnie Melgar. Si Melgar ang na-assign sa Station Drug Enforcement Team sang Tuboso PNP. Naigo siya sang bala sa natao nga butkon matapos na gintiro sang isa sa 3 ka mga suspect sang ginpatigay ng bypass operation. Sa karon, estable ng kondisyon ni Melgar, samtang ang suspect nga nakatiro nga ginkilala kay Albert Alico ang nagapabilin nga at large. Sa number 4, pagligwat sa ordinansa ang ginaduso, agud to mapaiway ang pagbayad sang late filing fee sa mga taxpayers tuga sang delay sa releasing sang titulo gikan sa Registry of Deeds. Nagligad pa nga Nobyembre sa na-delay ang pagbaton sa mga judicial forms sa City Registry of Deeds resulta sang backlog sa isyuan sa mga titulo sang duta sa mga landowners. Resulta sini ang pagbayad nila sang late filing fee sa City Assessor's Office sa Bacolod. Tungod man sang delay sang proseso sa pag-transfer sang ila mga titulo. Isa ka babayi nga negosyante ang nagpalabot sang reklamo sa isugid kay Mayor sa pagpati nga hindi dapat sila ang magalukdo sang penalidad nga hindi man sa ila halin ang kapal
balatahan. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga dapat mapatuman ang amendment sa natukod nga ordinansa agud nga mahilway ang mga taxpayer sa pagbayad sa penalidad samtang nagapadayon ang problema angot sa kakulang sang judicial form sa ROD. Ginpatag ni City Assessor Attorney Mafilindo Polvora nga nakasaad sa City Ordinance 627 Series of 2012 nga sabay sa transfer ng real property ownership kinahanglan nga ma-notify ang city assessor sa sulod sang 60 days. Ang mapaslawan sa pagproseso sang dokumento ang magabayad sang late filing fee sa hindi magdubo sa 1/4 sang 1% sang assessed value sang propiedad. Si Registrar of Deed Attorney Raymond Danico nagpasalig sang issuance sang certification para sa ginaduso nga amendment agud matagaan konsiderasyon ang mga nagaproseso sang ilang mga dokumento bahin sa ila titulo sang duta. Gindugang ni Danico nga isa sa mga kabangdanan sang kakulang sang judicial forms ang mga construction boom kundi nagadamo ang township kag subdivision project sa Bacolod kag probinsya. Say for example, sa parehas man na nasa salakyan no? Kaya kung wala ka plate number, penalize ka. Di, ano kung may paggagawa ang LTO sa nga ako nga plate number. Kundi ang LTO for a while kadugay sang pag-produce nila sang plate number kay I do not know kung ano problema nila to. I will be penalized for something that is beyond my control. Correct? So, siguro, attorney, give me a proposed amendment sa provision sang sa Yes, ma'am. We will look at the exception sa among nga kaso and to word it properly kay kinanglan naton clear man na daya nga wala gid man siya sala. Sa number 3, Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. ang karon acting Provincial Administrator matapos ka ginsugda na ni Attorney Rayfrando Diaz ang iya sini 6 kabulan nga suspension. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, sumugod subong adlaw si Nelias ang magaserbe nga acting Provincial Administrator tubtob nga mahuman ang 6 kabulan nga suspension order ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz. Sa sulat ni Diaz ni Attorney Sherry Shell Valenzuela sa gobernador, silang naghinyo sang permiso sini nga sugdan na nila ang pagserbe sang ilang nga suspension. Ini sa pagkilala suno sa ila sang authority sang Office of the Ombudsman kag wala naman sang prejudice sa resolution sa motion for reconsideration nila sa amo nga talatapan. Nagapati si Lacson nga mangintayuyon ang tanan sa gihapon sa pagpungko ni Nelias bangod sa naplastar naman ang bilog nga sistema. Sanday Diaz kag Valenzuela ang ginsuspend sang ombudsman bangod sang conflict of interest matapos sila ang nagserbe nga legal counsel sang isa sa mga respondent sa expropriation case sa ginfile sang banwa sang Binalbagan. Nagalaom sila nga sa ilang nga pag-file sang mosyon, mapamatian man sila kag mahatagan sang merito ang ilang nga kaso. Attorney Diaz together with Attorney Valenzuela has asked permission to serve the 6 months suspension. And of course, I gave in to their request, if only to show respect to the ombudsman, but without prejudice also to the MR that they are filing. But okay lang the capital will function. Yeah, we don't have individuals. We have a system, no, a system in place, no. And I'm very confident that we will continue to function well because of the system that has already been in place. Sa number 2, Provincial Tourism Officer nga nagserbe man sadto bilang pamuno sang Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary ang ginserbihan sang show cause order angot sa wala pa na liquidate nga pondo. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ginserbihan sang show cause order si Cheryl Dicena sa iya sini kapasidad
sadto bilang pamuno sa nga Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary. Hindi lamang si Dicena sunod sa gobernador kundi may iban pagid nga mga empleyado nga ginpapanaugan man sang show cause order. Pathag sang gobernador ang pagpapanaog sang show cause order kabahin sang reminder sa mga natungdan nga persona sang ilang nga compliance sa pag-liquidate sa anuman nga cash advances. Sunod sa iya, ang wala ma-liquidate pondo nga gingamit sa operations sang Mambucal kag ini ang due sa tupang katapusan sang 2023. Ginsiling naman ni Dicena sa Digicast Negros nga hindi na niya luyag pa nga ma-preempt ang desisyon sang gobernador sa mga sabat sa show cause order. Ilan na nga ginatugyan sa gobernador ang desisyon base sa mga dokumento nga ginsubmit sa mga natungdan nga persona. This is the case in Mambucal. But this is not only just Miss Cheryl, no? There are, I think, other employees in that office. So they just had to. Maybe they were busy doing other things, so they just have to liquidate. Show cause order ang ginagdag siya, show cause. I understand it was a show cause order, but really, it's just really a reminder that it's actually an obligation of all those that have advances, no? So it's you're mandated to liquidate. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Liwat nga paglupok sa Mount Canlaon, posible suno sa PHIVOLCS. Mga local government units sa palibot sang bulkan ang ginapahanda. May report sa Romeo Subaldo. Sa briefing nga ginpatigayon sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sini nga hapon, ila sa nga ginpahibalo sang ilan naging obserbasyon sa bulkan Canlaon. Sunod sa kay Antonia Bornas, ang chief sa volcano monitoring sang PHIVOLCS, bisan pa nga may pagdubo na sa kadamuon sa volcanic earthquake sa Canlaon, kag sa kadamuon sa ginabuga sini nga sulfur dioxide sa gihapon, delikado ang kaimtangan sang bulkan. Posible sa gihapon ang magmatic eruption sang Canlaon. So you're saying for now it's highly dangerous and a magmatic explosion is possible? Yeah, it's still possible. Possible. It's still possible. It's highly dangerous. Opo, it's highly dangerous. Maganda lang po, ma'am, kung magkakaroon man po tayo ng eventual magmatic eruption, we have time to prepare. It's a long brewing one. Sang Sabado, nagdangat sa masobra sa 4,300 toneladas ang ginbuga nga sulfur dioxide o kung SO2 sang bulkan, kag ini ang pinakamadamo nga pagbuga sang SO2 sang bulkan sini nga tuig. Subong na naog ini sa masobra 3,000 toneladas. Pero sunod sa PHIVOLCS, mataas ini sa gihapon sa normal nga yara lang sa 300 toneladas. Gani abiso sang director mismo sang PHIVOLCS nga si Toto Bacolcol sa publiko, ilabi na ang mga nagapuyo malapit sa bulkan nga magpreparar sa mas malala nga sitwasyon. But we just have to prepare. We just have to prepare. And baka mag-worsen yung situation. So at least we're prepared for alert level 3. It's more prepared for the worst rather than... Yeah, that's right. And Hope for the especially best na- but prepare for the worst. Nagapabilin sa alert level 2 ang Canlaon. Gani nagakadapat nga wala gid sa may nagapuyo sa 4-kilometer permanent danger zone sa palibot sang bulkan. Sunod sa kay Mayor Rumayla Nicod Manggilimutan sang La Castellana, mga 200 ka mga pamilya ang yara sa permanent danger zone. Pero ginapausisa na subong kung may nagapabilin pa sa gihapon sa danger zone. May masobra sa 4,000 ka mga individual nga nagapabilin sa evacuation center sa La Castellana, kagkalabanan sa ilang nagapuyo naman sa alagyan sang Lahar. Sunod sa gobernador, padayon nga magabulig ang probinsya sa Banwa sa La Castellana, ilabi na sa mga evacuees. Sila na lang ang LGU nga mayara sang evacuees sa Negros Occidental. I think we have to continue supporting those that are in the evacuation areas because even our experts cannot tell for sure that it is safe to go home. No? So we will continue to make sure that we can provide with our evacuees. We should not rush things. No? We should not encourage evacuees to go home. Ang lahar, ang isa man sa mga ginapaandaman sang PHIVOLCS, ang mainit nga lahar gikan sa bulkan, makamamatay. Mahimo man ini makaguba sa mga puluyan kay may dala nga mga kahoy kag mga bato.
Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, mga fitness enthusiast ang nagdagsa sa Dalan Lacson sa unang nga adlaw sang Car Free Sunday sa Bacolod. May libre pa nga pakape. May report si Nico Delfin. Las 4 pa lang sang kaagahon, nagsugod na walking sanday Mayor Albi Benitez kag Councilor M. Ang sa una nga adlaw sang pagpatuman sang Car Free Sunday sa Dalan Lacson sa Bacolod. Halin sa Bangka Ramos, pakadto sa North Capitol Road, ginpatuman sang bitaw ang road closure. Sumugod las 5 sang kaagahon hasta las 9 sang aga para hilwain nga makapabalhas ang mga fitness enthusiast. Ako gani nga ginalantaw ang carrying capacity. Kaya kung magdamo gini sila, base magbutok. So may bike ka pa, may kung ano pa mga activities na ginapaminsan. So tunan ta niya the next month. Kabahin sa mga nagdagsa sa Dalan Lacson, ang grupo sa mga runners. Yaraman ang katapos ang Bacolod City Police Office, pila ka mga punong barangays, empleyado kag department heads sa Bacolod LGU, upod sa mga local kag provincial officials. Mayara sang magpamilya nga nagbisikleta. May mga nagdalaman sa ilang mga hiptanan para mag-walking. Ang isa ka art gallery, may palibre pa nga kape para sa mga joggers. Pero ang next Sundays, for sure siguro mas madamo pag magakadto diri sa aton nga Lacson area, no? Kay tungod nga wala disturbo ang aton nga mga tawo mag-exercise, no? Pet friendly, pwede sila kadala sa ilang mga bikes, no? Skateboards. Amo ang ginakalipay namon kasi as far as sa amon nga mga runners, no? Nagaan kami sa ligwa. Magapadayon ng Car Free Sunday sa Dalan Lacson sa sulod sang bulan sang Hunyo. Kabahin sa ginalauman sang alkalde ang temprano nga pagbukas ng negosyo kag ang paghimo sa mga basura sa palibot. Ginlunsar ang Car Free Sunday sagod mapasanyog ang advokasya bahin sa healthy lifestyle kag environmental protection. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb, sang Sunday, no, do kasadya kay doon nangin rendezvous point sa mga nag-jog ang Dalan Lacson. Kumusta ya ang walking mo ni? Medyo kapoy, kapin paupot po si Mayor. But at least, nangintawhay ang Dalan Lacson sang Sunday, Barb. Importante nakapabalhas. Yes. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.